Nagambal ang pulong sa Ginoo. Ako ang makipag-away para sa imo. Amen. Ang imon mo lang magpahimunong. Hamalang tupad mo, madayaw ta kay Jesus. Hamalang tupad mo, madayaw ta kay Jesus. Exodus 14:14, the Lord God says, I am fighting for you. What you have to do is just to be still. Who among you in this room believe that there is power in the name of Jesus? Just raise your hand and say, I believe. Come on, just raise your hands to Jesus. Bless your allegiance to the Lord. Declare that you are only my King. You are only my God. You are only my Savior. No other King whom I will love and worship except you are majesty. Woo! Come on, clap your hands to Jesus. Ha! Ha! Woo! Because God is on our side. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Carrying our burdens, covering our shame. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. Hallelujah! Woo! God is fighting for us. God is on our side. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Ha ha! Carrying our burdens, covering my shame. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. I will not die. The resurrection power of Christ alive in me. I will not die. I will declare we live too high. Christ revealed, and I am healed in Jesus' name. Come on, clap your hands to the Lord. Natawag ang panulay, ara sa italom sa imo dapat-apa. Lasaka sa ngalan ni Jesus. Nagambal ang pulong sa Ginoo nga wala sa ngiangipan sa kaaway nga makatandog sa imo kag sa panulay. Amen. Wala sa panulay nga makatandog sa imo kag sa imo panimalay. Ang panulay ara sa italom sa dapat-apa. Lapaka sa ngalan ni Jesus. Woo! God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus.
subong mga ukauturan, ang magapanumpas sa Ginoo kag makasiling, umpisa subong, wala na sang hari kag wala na sang Dios nga akon pagaludhan, kundi ikaw lang gid o Ginoo ko. Wala sang karibal, ikaw sa tagipusoon ko, kay ikaw lang gid ang akon agalon. Ikaw bala inauton makasiling, the God, you are my master, you are my maker, you are my owner. I surrender my life to you. If that is you, you can raise your two hands to the Lord. Surrender. I pledge my allegiance to you. Starting today. Starting today, I will give my best worship to you. You sat down at the right hand of the Father in majesty, and you sat down at the right hand of the Father in majesty. You are crowned Lord of all. You are faithful and righteous and true. You're my master. You're my owner. And I love serving you. And you sat down at the right hand, Jesus, of the Father in majesty. And you sat down at the right hand of the Father in majesty. You are
still. Let all the earth rejoice, and all the earth rejoiced. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, trembles at his voice in the splendor, the splendor. Is our God. Sing with me how great is our God. And all will see how great, how great. Lift up your yes. Bless the name
is our God, and all will see how great is our God. We know there's too much sing name above all names. You are name above. Lift up your hands to Jesus. No other name we will worship in this place except Jesus. Riba-ba-ba-ba-ba-ba-yashenda. And my heart will sing. how great My heart will sing. is our God. Come on, your name above all names. You are name above all names. You are worthy of all praise. And my heart will sing how
possessions, your name stands above them all. And the angels cry, Holy, all creation cries, holy, you are lifted high. Holy, holy forever. And the people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. No other name can compare to your name. Your name is above all names. And in your name, every knee will bow and every tongue shall confess that you are Lord. The enemies tremble when you are worshiping the Lord. Hariamakakata, the enemies flee. Ooh, presence of the living God. Presence of the living God. Presence of the living God. Holy, holy, holy. Holy presence. Holy presence. Holy presence. Sherita mama mama yasa. I saw the angels of the Lord in this place. Sherita da babo, joining us as we worship the King. Reda babo selaraba. I saw side by side that the Lord God is sending angels holding a torch. And the Lord God says, I will give the torch to each one of you, says God. As you're raising my name on high, says God, you will raise your victory. For I am your victory, says the Lord. I am your victory. Hallelujah. Ikaw ang nagsiling sa imo mga pulong, ang tanan nga nagatuo sa imo hindi pagpaslawon. Ikaw ang nagsiling sa imo mga pulong, ang tanan nga nagasalig sa imo pakamayuhon ang imo ngalan, ngalan sa pag-ayo. Ang imo ngalan,
pagka-communion. Hambalangin mo kagalingon sa ngalan ni Jesus, nag-ayo na ako. Sa ngalan ni Jesus, hindi ako pigado, ginpakamaayo ako sang Diyos. Sa ngalan ni Jesus, ginpatawad ako. Sa ngalan ni Jesus, mapalangit ako. Sa ngalan ni Jesus, magapatawad ako. Kay sa ngalan ni Jesus, ginpatawad man ako. Amen, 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 amen. Amen! Amen! Ato ni bayaw ining tinapay kag kupa sa tubangan sa aton buhi nga Dios. The Lord Jesus, on the night He was betrayed, He took bread. And when He had given thanks, He broke it and said, please break the bread. This is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me. On the same manner, after supper, He took the cup, saying, this cup is a new covenant of my blood. For as often as you drink it in remembrance of me, for as often as you eat the bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until He comes. Let us partake the bread and the cup together with thanksgiving in our hearts. The Lord God bless you and keep you. The Lord God makes His face shine upon you and be gracious to you. The Lord God lift up His countenance upon you and give you shalom. Thank you, God. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name, all victorious people of God in this room will say, amen, amen. Can you please sit down in the presence of the Lord? We welcome you all in the house of God. To God be all the glory. For those who are joining us for the first time, we welcome you here. Blessed people of God, celebration of the Feast of Tabernacle. Praise the name of Jesus Christ. Amen. Are you blessed today in our worship? Sino makasiling may gahom sa ngalan ni Jesus? Sino magasiling may paglaom ikaw? Sino magasiling pakamaayo ikaw? Sino magasiling apigado ikaw? Hallelujah. Sino makasiling hindi kapigado? Amen, amen, amen. Praise the Lord. Mga kauturan, it was prophesied last Sunday, hallelujah, specifically mentioned Mindanao and Palawan. And after that prophecy, people of God, last Sunday, natabo dayon ang prophecy about the Mindanao. The prophecies, people of God, says that the earthquake is getting intense. Nagabaskog na nagabaskog. The signs of the times of Jesus' return. Kag nasapuan nato sa propesya nga naghambal ang Ginoo that famine, people of God, will come. Hallelujah. Pero naghambal ang Ginoo sa aton diri tanan sa Jesus is Love Church. Sa ngalan ni Kristo Jesus, may paglaom kita. Amen, amen. Naghambal ang Ginoo sa aton diri sa Jesus is Love Church. Hallelujah, palangga kita sa Ginoo kag magapangamuyo kita sa iban. So today, people of God, let us consider the message of the Lord, which is entitled, Take Time for Going Deeper with God. Tagaan naton sang tsimpo nga padalma naton ang kinaalam kapag hibalo sa pulong sang Dios. Tagaan naton sang tsimpo, mga kauturan, hallelujah, nga magkutkot kita, hallelujah, sa kunanong ginhambal sang Ginoo para sa aton. Sa Jeremias 3:33, nagambal ang pulong sa Ginoo, 33 verse 3. Jeremias 33:3, hallelujah, ginapangabay ko ang tanan sa pagtindog, agod nga magabasa kita sa mensahe sa Ginoo, nga may pagrespeto sa aton tigipusoon. Let us read it together, hinghiligay nun. Magpanawag ka sa akon, kibuligan ko ikaw, kagipahayag ko sa imo ang makatilingala nga sekreto nga mga butang, nga wala mo pa mahibaluan. Balaan nga Espiritu, salamat nga paagi sa imo nga makahangup kami ka mapahayag sa amon ang sekreto nga butang. Kag ang ina nga sekreto nga butang amo ang pag-abot ni Kristo Jesus. Kay wala sa amin nakahibalo sa isakto nga tinion, isakto nga inuras, sakto nga tuig, tiyempo, adlaw, kung sa sano mag-aabot ang Diyos. Pero Ginoo, salamat
nga ikaw nagapabatsyag sa amon nga imo mga pinili sa imo pag-abot, kag sa imo pag-abot magaupod kami, kag wala sa may magpabilin dire. Ginahimaya ginamo na imong ngalan kag ginapasidunggan ikaw sa ngalan ni Jesus ang tanan nga palangga sang Dios nga maupod sa iya sa langit magasiling amen. Amen. Praise God. Hamalatang tupad nimo dapat hindi ka gidi mabilim. Praise God. Can you please sit down in the presence of the Lord? Hallelujah. And today, people of God, let us consider the message of the Lord again, which is take time for going deeper with God. The Lord God says that call to me and I will answer you. Not only the Lord God will answer you, but He will tell you something. Amen. Hambas ang Ginoo sa niya panawag ka sa akon sabton taka pero may isugid ko sa imo. Hallelujah. Ano ba lang isugid sang Dios? Sa aton ka kinakapangamuyo gin-mention nga ang isugid sa aton mga kauturan kag ang ipabalo sa aton amo ang pag-abot ni Kristo Jesus. Pero wala gisugid sa Biblia kag wala nagibutang sa Biblia kung saan-o ang isakto nga inuras ka mga inadlaw sa pag-abot sa Ginoo. Pero kita tanan nakahibalo that Jesus is coming. Amen. The sign of the times, people of God, hallelujah, mga tagna sa pag-abot kag naghambal ang pulong sa Ginoo, makaluluoy ikaw kung mabilin ka dire. Hallelujah. Church, let us dig deeper to the words of the Lord as we are celebrating the Feast of Tabernacle. Pero hindi kita magapabilin dira sa sentro sa pagtulunan sa sining tabernacle during the time of Moses. But we have to dig deeper, people of God, to the temple or now the tabernacle in our nowadays. Sa subong nga mga tinion naton. To give you, people of God, a glimpse of this tabernacle during the time of Old Testament, the tabernacle was divided into three parts, tatlo kaulot. The first part, people of God, is the outer court, and the second part is the holy place, and the last part, people of God, is the holy of holiest. Kung ang isa katawo makasala, mag-offer sila sang baka, kanding, karniro, dove, or flour, dira lang sa may outer court. Magdira sila mapadugo, dira sila magaihaw. Nga ginahambal sa pulong sa Ginoo, they call that burnt offering, sacrificial offering, or they call that sin offering. Pero sa ikaduwa nga hugnat, or the second part, people of God, of this tabernacle, ginatawag ini sa Biblia nga holy place. The holy place na belong dira ang seven lampstands. The seven lampstands, people of God, which is found in Revelation, and the seven spirits of the Lord nga makita naton sa Isaiah chapter 11 verse 2. Naghambal ang pulong sa Ginoo, the spirits of the Lord, the spirit of wisdom, the spirit of power and might, the spirit of counsel. Ring ginatawag naton nga holy place, hindi dira makasulod ang tawo kundi ang pari langgid. Amen. Nang panaton, ang pari langgid ang pwede makasulod dira sa pagsindi sang seven lampstand. Hallelujah. Kag sa pagpaninlo dito. Ginatawag ina mga kauturan that the golden lampstand. Praise God. Dito man mga kauturan makita naton the table of shewbread. Hallelujah. Makita naton the pillars. Makita naton mga kauturan the basin or the laver nga ginahambal diri sa pulong sa Ginoo. Ang ikatatlo kag uli nga hugnat ginatawag nila nga holy of holiest. Ang holy of holiest isa lang dira ang makasulod. Amo ina ginatawag nila nga high priest o kun mataas nga pari. Sang time sang una ni Moses, ang mataas nga pari ang nakasulod dito amo si Aaron, amo ang utod ni Moses. Hallelujah. Wow. Dito mga kauturan sa ginatawag nato na Holy of Holiest, makita ang Ark of the Covenant. Makita man dito ang ginatawag nato nga Rod of Aaron. Hallelujah, which is signifying, people of God, the discipline or the miracle of Jesus, because the Ark, the Rod of Aaron, nagbloom siya, nagbunga siya. Hallelujah. Dra man makita naton ang anghel nga ginatawag na cherubim kag mga seraphim. Dra naton makita sa Holy of Holiest. Pero sa
sa pag-abot ni Kristo Jesus. Hallelujah. Sang si Jesus Christ, mga kauturan, nagkaridiri sa kalibutan, kag nagpalansang sa bukid sang Kalbaryo, ang ginatawag naton nga veil, o ginatawag naton nga kurtina nga madamol, nga nagatabon o ko nagakudal sa sini nga holy place, kag holy of holiest, sa paghambal ni Jesus, it is done in the mounts of Golgotha. Ini nga kurtina napihak sa duwa. Amen. Hallelujah. Nahangpan naton mga kauturan. Hallelujah. Ini nga kurtina was divided into two. And because of what Jesus said, and because of what Jesus has done on the cross of Calvary, kita nga anak sang Diyos nga nagbaton sa iya, nga aton Diyos kag manluluwas, gintagaan niya kita sang 100% access to enter into the holy courts of God in worship. Plakpakan ta si Jesus. Woo! During the Old Testament, ang makasulod lang dito are the high priest ng panaton. But because of what Jesus has done on the cross of Calvary, ikaw kag ako nga may Diyos, kag nagadayaw sa Diyos, makasulod na kita, kag may access na kita dra sa Holy of Holiest. Hallelujah. Tungod sa ginhimo sang iya anak, kag tungod sang iya nga anak nga ara sa imo. Kung wala si Jesus nagapanag-iya sang imo kabuhi, hindi ikaw dira makasulod. Kay ang makasulod lang dira amo ang makita ang pagkamatarong sang anak. Amen, amen. Hallelujah. To God be all the glory. Gani mga kauturan, hangpo naton ang Biblia. Ano ba lang ginahambal diri sa Ginoo? Kay tungod sa pagtapos nga si Jesus nagpalansang sa bukid sang Kalbaryo, ang hambal sa pulong sa Ginoo nga hindi na ang templo, hallelujah, nga ginatawag sang una during the time of Moses, nga makasulod lang ito ang pari kag ang high priest. Pag abot ni Jesus, naghambal siya sa iya mga pulong nga ikaw kag ako na nga nagtuo sa iya, amo ang buhi nga templo. Nang panaton sa unang Korinto, that is 1 Corinthians. In 1 Corinthians chapter 6, verses 19 to 20, ang hambal sa Ginoo, basahon naton tanan, dulungan, hindi ba lang nga ang Espiritu Santo nga ginhatag sang Dios nagapuyo sa aton lawas bilang iya templo? Sino ang nagapuyo sa imo? Ang Espiritu Santo. Ano ikaw? Templo. Amen. Gani, basahon naton sa dululungan, gani, ining aton lawas, hindi aton, kundi iya sang Diyos. Sino ang nagapanag-iya sa imo lawas? Kung magmasakit ka, sino dapat mag-ayo? Kung nawadaan ka, sino dapat ma-provide sa imo? Kung persecute ka, sino maapin sa imo? Kay ang imo lawas, tag-iya ina, aginapan nagigiyahan ina sang Diyos. Amen. Pero hambal sa Ginoo sa 20, verse 20, basahon naton tanan, kay mahal gid ang iya pagbakal sa aton. Hambala lang tupad mo, may bili ka utod. Amen, amen. Gani, gamitan ninyo ang inyong lawas sa paagi nga madayaw ang Diyos. Amen. Hindi dapat naton pagpasipak-sipakan ang ining lawas, kay ining lawas importante sa Ginoo. Hallelujah. Diri karon mahangpan naton mga kauturan nga naghambal siya, do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is within you? Hallelujah. Whom you have received as a gift from God, and that you have not your own property, and you were bought with a price. You were actually purchased with the precious blood of Jesus, and made His own, so then honor and glorify the Lord of your body. Nga ang naghambalang pulong sa Ginoo, nga dapat nga i-honor gid naton si Lord sa aton nga lawas. Ano bala ang ara sa lawas nimo? Hallelujah. Patpato nato ng isa katamaan ka importante para may mahangpan man kita nga bahin sang lawas nato.
Sa lawas naton mga kauturan and medical study, hallelujah, may ara dira nga ginatawag nila nga sternum or ginatawag naton nga breastbone. Hallelujah. Praise God. The medical term breastbone or sternum. The breastbone, also known as a sternum, is a flat T-shaped bone located in the center of your chest that form parts of the rib cage. Its primary function are to protect the organs inside the chest, such as the heart and lungs from injury, and to provide support and attachment point for other bones and muscles. Naghambal ang pulong sang Diyos sa Korinto nga halungan nato ng aton lawas kaysa sulod gali isang lawas naton kaysa sulod sang breastbone may ara dira ginatawag nga flat T-shaped bone nga sa tunga sang imo nga lawas nga ginputos sang dugo. Utod ano ang misteryo nga ara dira? Buot silingon that flat T-shaped bone, people of God, located in the center of your chest, it signifies, people of God, that the one, people of the Lord, who owns your body is the one who purchased you of his blood. That name is Jesus. Amen. That's why the Lord God says, Gina, greater is he that is in you than he that is in the world. Amen. Dako ang Diyos nga ara sa imo kaysa sa iya nga ara sa kalibutan. Ikaw nga ara sa kay Kristo. The center of your life, the center of your body, the center of your soul is Jesus. That even science, people of God, give us, people of God, this accurate information that this T-flat bone is signifies the ownership, people of God, the title deeds, and the one who owns this life is Jesus. That's why naghambal ang Diyos halungi kay ang nakasintro dire cross ina gintabunan sang dugo ina kag ina nga dugo naga-signify nga ikaw gin-purchase ni Jesus. Amen. Amen. Ti pastora, ang wala sa Diyos may ara man na. Yes. John 3:16, for God so loved the world, He gave His Son not for the sinners, not for the righteous, but for the sinners. Amen. Ang tanan nga tawo, ginpanigayahan sang Diyos. Amen. So people of the Lord, ano ang kahulugan sina, kag ano ina mapaangay naton sa biblikal nga perspective. Kita mga kauturan in Ephesians chapter 6:13 to 18, ginatagan kita sa Ginoo sang armor. We call that, people of God, the spiritual armor. Basin siya lagi ko nagapinitlas, pasuran nyo ko nagahalog ng braces. Praise God, hallelujah. Mga kauturan, in that spiritual armor, may ara ginatawag na breastplate of righteousness. Hallelujah. Ano bala ang function sa sining breastplate of righteousness? Siling niya diri, the breastplate was designed to the vital organs that are housed in the what? In the torso. Sa diin siya gina-house? Sa torso. The breastplate, people of God, ano ang iya nga assignment? Is to what? Protect the heart. Amen. To protect the lungs, to protect the liver, and to protect the stomach. Amen. In this breastplate of righteousness, people of God, it signifies and representing the righteousness of the Son. Who? Amen. So let us, people of God, consider the two, the science and the Bible. The breastbone, people of God, in the sternum. The function, people of God, of the sternum or the T-shaped bone located in the center of your chest. The functions are to protect and to provide. Amen. The function, people of God, of this breastplate of righteousness is also to protect and to provide. So now we can see and we can say that everything that is within us owned by Jesus. Amen. Amen.
Amoy ang rason kung nga naghambal ang Ginoo nga halungin nyo ang lawas nyo. Kay hindi na kamo ang nagapanag-iya. Si Kristo Jesus ang nagapanag-iya. So let us consider this. Why the Lord God give us this study? Because people of God, the two areas of life where Satan most frequently attack the people of God are in the minds and emotions. Amen. In the mind, in the emotions, buot silingon ang kalag sang tao. Hallelujah, praise God. Patpatunan nato liwat karon. Utod sa Ginoo. Nga ang paghambal pagid si Lord, that your body is my temple. Your body has the assignment. Ano bala ang nakasignifies dira? Ano bala ang ara dira? Ano bala ang istorya sang imo nga kabuhi? Oh wonderful Jesus. Harabagaya shikalarabaya shande. Pastor Roger, palapit diri palihog. Hallelujah. Diri naghambal mga kauturan, according sa science, which we are talking about people of God, the posterior spinal anatomy, those who are studying people of God medical, naintindihan nila. Kabalo bala kita mga kauturan that our spine from our neck down, people of God, sa diri nga lower part, hallelujah, or we call that the lumbar part, the lumbar people of God, hallelujah. Ang iya ini nga vertebrae ang iya vertebrae is 33. Hallelujah. May natanong sa utok nyo ang 33. Si Jesus at the age of 33 nagpalansang sa krus. Buod silingon mga kauturan, the story of Jesus Christ from the zero age down to the story, people of God, of it is done. It is indicated to your spine. You learn something. You learn something. This cervical spine, people of God, ang ginatawag natin nga cervical spine. The cervical spine, people of God, is from the neck here. The top part of your spine has 7 vertebrae. The C1 and the C7. It means, people of God, from this neck, people of God, the C1 to C7, it was indicated, may nasulod dira, may na-indicate dira. Anong na-indicate? God's perfect number. What are the God's perfect number? Sa sulod dira na-indicate the 7 Spirit of the Lord. Amen. Randa tagalina indicate the 7 Spirit of the Lord. You have the Spirit of the Lord. You have the Spirit of wisdom, Spirit of understanding, Spirit of power and might, Spirit of counsel, Spirit of the fear of the Lord. And the thoracic spine, people of God, the thoracic part of the spine has 12 vertebrae. The T1 and the T12. In the Bible, people of God, from here to here, the T1 to the T12, the 12 people of God symbolizes the governing authority, the completion, and the perfection. What the Lord God says to you, I have given you power, I have given you authority to trample down snakes and scorpions and to overcome all the works of the darkness, and no one can harm you. Mandadaog ka utod. Amen, amen. Amen. How about people of God to the lumbar spine? Hallelujah. It's indicated, people of God, the L1 and the L5. The L1 and the L5 make up the lower part of your spine. Your lumbar spine supports the upper part of your spine. And the number 5, people of God, in a biblical perspective, is grace, hallelujah, divine power, and praise the name of Jesus Christ. It is a number, people of God, of a shift of transformation, the works of the Lord, and praise the name of Jesus Christ. Inside of your body is indicated, people of God, the first to the 5th day of God's creation. It means, people of the Lord, before the Lord God created you on the 6th day, it is already indicated to your spine. Hallelujah! The first day of His creation, up to the 5th day of His creation, it was indicated that His name is Jehovah Shammah. He is the God who is more than enough. Did you learn something?
That's why the Lord God says that you have to be careful, people of God, of your body. So let us, people of God, focus to this. The Lord God says this is the body. Hallelujah. Another one. Pastor Romeng, you are the God. Hallelujah. Kamu kanto na kamu dre. Lyra, can you please come? Praise God. Hallelujah. Di ka lang, Pastor. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. This is the body. So the Lord God says, be careful to your body. The sigon talang ini. Be careful to your body. Sa sulod sang imo lawas, mga kauturan, may ara nga kalag. Amen. Pwede di ka kantong tuwa kagwapa sina, mama kag mama, panaog ka mo dianay. Praise the Lord. Hallelujah. Sa diri may ara nga kalag. We call that soul. Amen? Sa sininga soul, mga kauturan, may tatlo kabahin. Praise God. Anong bahin dira? The emotions, the intellect, and the will. Hallelujah. Praise God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. And the will. Hallelujah. Ang ining tatlo sila, mga kauturan, ari na di sila sa sulod sang diin, sang imo kalag. Kag sa likod sang imo kalag, may ara ikaw nga espiritu. And we call that the conscience. Amoy na ginhamba sa pulong sa Ginoo, the spirit conscience of man is a lamp of the Lord, searching, examining all the innermost part of being. Ang aton konsensya ginagamit sa Ginoo magpasanag sa aton kabuhi kay paagi sini mausisa nato ng aton pagkatawo. Ang ining espiritu will connect to the spirit of the Lord God. Nahangpan naton, mga kauturan. The spirit connect to the spirit of God, and the spirit mahambal siya sa kalag. Ang kalag by desisyon. Either masunod siya sa spirit nga ginahambal sang Diyos sa iya or hindi. May ara siya nga ano? May ara siya nga emosyon, may ara siya nga paghangop, may ara siya nga desisyon. Amen. Kung ang gusto sang kalag nga hindi mamati sa espiritu, nga ginhambal sang Ginoo, wala may mahimo. God has given us freedom. That's why the Lord God will judge the soul. Nang panaton, mga kauturan, ang Diyos magahukom sang kalag. What will happen, people of God, sa ginhambal sa pulong sa Ginoo sa Thessalonica? Sa pag-abot sa Ginoo, ano ang matabo? Sa pag-abot sa Ginoo, sa sininga tiyo na Ginoo mismo, magapanaog halin sa langit. Nga may pagmando, mabatian ta ang pagtawag sang Pangulo, nga anghel kag ang tunog sang trumpeta sang Dios, kag ang tanan nga nagkalamatan nga nagtuo kay Kristo banhawon na anay. Pagkatapos kita nga mga buhi pa sa sininga tion sa miton upod sa ila, sa mga pangano sa pagsugata sa Ginoo sa ibabaw, kag manging kaupod kita sa Ginoo sa sano. Sino excited ni? Hallelujah. Amen. So anong matabo sa mga namatay? Pungko, namatay. Hallelujah. Ang tawo nga ara kay Kristo nga namatay, ang lawas gilubong. Pero ining kalag kag espiritu makadto sa Dios. Amen. Hallelujah. Ang sunod dira, ang unod dira. Amen. Pero sa pag-abot sa Ginoo, hallelujah, ang tanan nga mga namatay pagabanhawon sang Ginoo. Hallelujah. Hatagan sila sang Diyos sang bag-o nga lawas. Lantawa yung nadunot na to. Pero tagaan sila sang Diyos sang bag-o nga lawas. Iuli siya diri sa iyang nga ginhalinan. Amen. Kag sa pag-abot sang paghukom, hukman sang Diyos ang ining kalag nga nagupod ang emosyon, ang paghangop, kag ang iyang will. Utod sa Ginoo, and God will give you a reward. Ang ini nga lawas nga may dinulunton, hindi na madunot, wala na balatian. Amen, sa pag-abot sang Diyos. Ano ang matabo sa imo nga madala sa rapture? Sino nagapati nga ma-rapture siya? Amen. Ang madala sa rapture, mga kauturan, sa pag-abot sang Diyos, ining bayo, mabilin. Pero hindi ito pagubahan si Pastor. Kiganta ni Pastora Michelle. Hallelujah. Ining bayo, mabilin. Pero ining lawas, ang kalag kag espiritu,
magasugata sa Dios sa kahawaan, kag ini nga lawas nga madinulunton, islan sang Dios sang lawas nga hindi na madunot, kaangay sang lawas sa mga minatay. Ano ang matabo sa mga mabilin diri kag hindi madala sa rapture? Ang mabilin diri nga hindi madala sa rapture, may kalag, may lawas, may kalag, may espiritu, pero wala na ang balaan nga espiritu. Hallelujah. Paano sila makapalapit sa Ginoo? Sa pulong langgit. Ang pamangkot, ano kadalom ang paghangop mo sa pulong sang Diyos para makabato ka sa Antikristo. Naghambal ang pulong sang Diyos, Revelation chapter 13. Kung wala ikaw sang tatak, sang size, kapag apiliton sang Diyos, the great and the small, you cannot buy or sell. Hindi ka makabakal, hindi ka makabaligya. Pero, kay gusto mo yan nga magpatatak, buos silingon, ginapanagiyahan na sang panulay. Pero kung hindi kaya gusto nga magpatatak, ang ining lawas pagapugutan sang ulo. Nakuha nato, nainsyinihan nato mga utod. Ang ini nga lawas, pagapugutan sang ulo, kag ang ini nga kalag, magadiritso dito, sa bosom na Abraham, kag magahulat sang white judgment throne of God. Ano ang na-forfeit niya sini? Hallelujah! Utod sa Diyos, the marriage supper of the Lamb. Because the marriage supper of the Lamb, ihatag lang sang Diyos sa mga bride which are qualified sa rapture. Atong nagpapugot ulo, biskan pa nagpapugot sila ulo, they will forfeited the marriage supper of the Lamb. They will go to heaven but miss one big event. Church, this is the challenge. Who is your God today? Kamustang kalag mo? Amuni ang kaunudan sang lawas mo. Ikaw, ginputos ikaw diri. Siya, ginputos nila nga tatlo. Ara ang sa likod ang espiritu. Samtang may tsansa pa, pamatii ang espiritu sang Diyos. This is what the Lord God says to us. Take time for going deeper with God. Now you understand, the Lord God is telling us the mystery. Amuni ang misteryo sang kabuhi mo. Ano ang nagapanalaytay sa lawas mo? Ano ang nagapanalaytay diri sa spine nimo? Istorya bala sang 33 nga journey ni Jesus? Sino ang sentro, mga kauturan, sang diri sa kunudan sang imo nga dugan? Naputos bala dira ang ngalan Jesus o kun ang ngalan sang imo nga unod kag pangduwa-duwa? Wala kita sa may tago sa Ginoo. Pwede mo taguan imo bana, pwede mo taguan imo asawa, pwede mo taguan imo nga boss, pero hindi mo gid mataguan ang Ginoo. Kay naghambal ang Dios, wala sa may natago sa katulom nga hindi expose sa Ginoo. Tanan ihayag sang Dios bag-o siya mag-abot. Take time for going deeper with God. It's time for us to return back to Him. Church, the sign of the times is getting intense. Jesus is coming. Duwa lang ni, maupod ka sa rapture o kon mabilin ka magpapugot. It's time for you to choose. Thank you. Shall we arise?
Hallelujah. Let our King be lifted up. Ikaw wala inasumong nga magkahambal, I pledge my allegiance. Nga wala na sang Diyos nga akong pagkasipahon, kundi si Kristo Jesus lang gid. Ikaw wala ina nga makasiling sumong, Lord, renew my commitment to you. Let us offer our lives to the Lord today, our hearts and everything to Him. Just lift up your two hands and to the Lord. Let us surrender everything to Jesus. He is coming. He is coming. Lift up your two hands to the Lord and say, Jesus, I pledge my allegiance that no other God whom I love and serve. Only you, Jesus. Only you, Jesus. Only you, Jesus. Wala na sa Diyos na magasimbahon ako. Wala na sa Diyos na alagaran ako. Kundi ikaw lang gid, Ginoo. Ikaw lang gid. You're my master. You're my owner. And I love serving you. Ikaw balay na makasiling, Lord. Wala na ako sa iban pa nga master. Hindi ang kalag ko, kundi ikaw lagit. Samtang ginapayaw mo imuduwa kakamot sa Ginoo. And while the musicians playing the song that you're my master, you're my owner, sunday ni nga pangamuyo. Amay ko sa langit, ginaako ko nga ako makasasala. Madamo ka tinion sa kabuhi ko, nga wala ako nakatuman sa imo mga kasuguan. Ginatuman ko ang akon mga unod, kag sugo sang akon kalag, sugo sang akon emosyon, sugo sa akon panghuna-huna, kag ginabutang ko sa buhat ang mga butang nga hindi kaalangay sa imo. Patawara ako, Ginoo, ang tanan nga nakasala sa akon. Ginapatawad ko man. Salamat nga ikaw ang maghahari sa akon tagipusoon, sentro sang akon tagipusoon. Ang imo lagid pagkamatarong nga mong makita, kag wala na sang iban. Ikaw ang akon hari, ikaw ang akon Diyos, kag ikaw lang ang akon pagasimbahon. Jesus, sa imo pag-abot, dala ako. You're my master. Dala ako. You're my owner. Kung ikaw inagusto, kagamoy na ang imo pangamuyo, kaangay sa isa ka makawat na naghambal, Ginoo, dala ako sa ginarian mo. Ipayaw imo kamot sa Diyos, kagambala, Ginoo, sa imo pag-abot, dala ako. Hindi ako magpapili diri, dala ako. Dala ako. Dala ako. Dala ako, Ginoo. Dala ako. Sherry babayata. Hallelujah. Hallelujah. You are crowned. You are crowned, Lord of all. You are faithful and righteous and true. You're my master. You're my owner. You're my master. You're my master. You're my owner. You're my master. You're my owner. And I love the Lord God says, and I will open the eye of your spirit for you to see the greatness
and to see the greatness of my glory and the greatness of my name, says the Lord. The Lord God is saying, Iloilo, prepare. Iloilo, pray. Iloilo, intercede. I saw it in my spirit the angels of the Lord touching the sea. Touching the sea. Rabagaya Sikata. I saw in my spirit a big wave. Iloilo, pray that this tsunami will not hit this land. Prepare! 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 Ray Baba! Rabaya! Prepare! Iloilo! Bacolod! Metro Manila! Palawan! Prepare! Zamboanga! Prepare! Rabagala Rabayanje! Rabagaya Shikala! Earthquake! Tsunami! Flood! Typhoons! But the Lord God says, I will protect my people! I will protect my people! Rabababababaya Shikala Raba! Rabagaya Shila Raba! You're coming. Prepare our hearts. The sign of the times is getting intense, but prepare our hearts. Can you please lift up your tithes and your offering to the Lord? What your spirit says to you. Anong ginahambal sang espiritu mo sa kalag mo? Kay naghambal ang pulong sang Diyos sa imo espiritu, ihatag ang ikinapulo sa Diyos. Kay naghambal ang pulong sang Diyos, nga kung ikaw maghahatag sa imo kinapulo, the Lord God will rebuke the devourer, and the Lord God will protect you, and the Lord God will open the floodgates of heaven. Pero ano hambal sang imo kalag? Hindi maghatag sa Diyos, kay kulang pa na sa imo. Sino nga tingog ang ginapatihan naton subong? Hallelujah. If you're listening to the voice of the Lord, then give what belongs to the Lord. For the Lord God is watching us and watching our hearts, judging our thoughts and minds. And everything that we are doing, we will face the accountability. But those who are faithfully obey to the voice of God, you will receive your reward. Father God, bless the obedience of your people. Rebuke the devourer, the willing to devour the breakthroughs. Protect their source of income. No sickness can touch them. No one can harm your people. And this coming Sunday, you will feel a hearts of excitement again. You will minister to us again. Bring us home safe, Lord, in the name of Jesus. Ang tanan nga palangga sang Diyos, nga qualified magpalangit, singgit. Amen. Let us declare Jesus reigns 7 times. 3, 2, 1. Jesus reigns. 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 Hallelujah. Mga kauturan sa aton nga announcement this coming Sunday, tatlo kagyapon kahugnat ang aton nga panimbahon, but we will celebrate the Pastor's Appreciation Sunday, and we have a speaker from Malaysia. Praise God. Ang tanan nga palangga nila ila mga pastor. You can give people of God a simple gifts, a simple token, or a simple love notes to encourage your pastor to continue. Kung may ara ka mo anointing oil, tandai ang
iyong anointing oil ibilin dire. Kay umpisa sa buwas hasta sa Biyernes, 3 ka oras mga pastor magastay dire to pray for your anointing oil. Amen. Kag sa maabot nga Domingo, makwa mo balik imo nga anointing oil. God bless people of God, and we will see you this coming Sunday, and I love you so much. Praise God.